Action Radio Philippine Standard Time, 1:46. Ang oras Mayong hapon na naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Kag-welcome naman sa itong Biyernes na edisyon ng This Is My Life, September 24 tuig 2021. Kamusta? Gaano ka mo dira? Sa mga nag-relax dira, nag-pulo pa kuway, kag iba naman dira, may ginakuti kay gapi para pala makauna man dugay-dugay alas stress. Yung iba natin ng mga kauturan dira, nagapanghimus pa Tita Wilma sang pinaniyagahan. Anyway, ano man ang ginahimo ninyo sa siningation, ang importante is ang inyo palamatinan nagaupod kay Tita Wilma sa karon nga hapon. Ganay kita. Tubtub-tak na alas stress diri sa This Is My Life. Paagi dira sa inyo mga radyo. Siyempre, of the night kita, 684 kHz. Sa kutob sa aton malabutan. Kag sa nagapod naman sa aton paagi sa ila mga cellphone, kung ano man yung mga gadgets dira, yes, of the night kita yung mapasa sa ano gani sa Facebook Live. Of the night ito sa Facebook Live ay Action Radio Bacolod 684, click nyo lang da. Of the night kita. Kag-ara man kami sa YouTube. Search nyo man Action Radio Bacolod Live. Ara man nga mo sa website para sa inyo mga balita nga luyag mahibaluan anong mga nagakatabo subong sa palibot ng aton komunidad. Palibot ng aton Dasbanwa, sang Bacolod Province, sang Negros Occidental, Bugos na Pilipinas. Dalag ko nga mga balita sa kalibutan. Makita ninyo dira sa aton website. Pwede ko maka-log in sa www.actionradiobacolod.com.ph. Yes. Hasta kita las tres. Gani, relax lang kamo. Kag saliwat ang atong reminders, ang paghalong-halong. Sa gihapon atong himuon, kay wala sang pinakamaayo iya, kundi ang paghalong. Amo ang atong himuon din sa tanan nga tion. Especially kung kamo magwa dira sa inyo balay. Magwa kamo kag kondiin iya magkadto para may baklon. Gani, relax lang kamo. Sa inyo dira kalangitan, anong dalagan sang panahon? Hinay-hinay man tungod ang trangkaso nagabantay, budlay na, ikamo iya masalaan. Pero sa mga nabatian nato, natong balita nga na-share man naton sa inyo na hanungod sa face shield. Pero may ara nga kinahanglan dalon taman gyapon magluwas iya sa 3 kasis ng mga lugar nga dapat sa gyapon magamit ng face shield. May ara pagid advisory ang aton DILG sibalo una to na karon. Iban pagid naton nga mga updates dulo man naton sa inyo kay pagsiklat man naton sa industriya sa mga artista no sa aton showbiz industry ang aton mansulak nga pabasahon sa sini nga hapon natungod iya sa istorya ni sang mga frontliner. Mag-asawagi sila nga frontliner. Aton man tag sa horoscope mo ginawlatag sa kahapon FYI pag may time. Ganyan, relax lang ka mo. Bonan, no, nga, sa kadamo-damo nga lawagay diri sa Action Radio sa contact number or cellphone number na pwede naton padalaan sa mga entries naton para sa pamasko sang ARB. Bang iban, tawi wala gidyapon kami, nano man na opisyo. Abi unay, bala bulpen is natang inyo, dara mga cellphone, bala ara lang sa tupad ninyo. Kaya paglawag garo nito, dara nyo na lang i-save para mahapos para sa inyo. Kay gusto Manila, magdaog sa 500 pesos, ina ang temprano nga pamasko sa Action Radio Bacolod. Nasa ang sa pamasko sa ARB. Ang mechanics karon liwat po na ni Tito Wilma. But anyway, sa ato naman dalagan sang panahon sa karon iya nga adlaw, hindi na naton ina manigar ang magalumon nga kalangitan mga pag-ulan-ulan. At sa ibang nga bahin sang pungsod dala ng Metro Manila, ara may mga pagulugalom tugtog magalumon kita nga panahon, di ba? May ara man mga panalagsan nga pagtupas sang ulan ina tungod sang easterlies nga nag-aapekto sa Luzon. Kag syempre diri sa Western Visayas
lakip na ang probinsya sang Negros Occidental, siyudad sang Bacolod, magalumo na nga ton kalangitan, lapte-lapta man nga mga pag-ulan nato na experiensyan, may ara man pagpanag-uom sa pinakabahin, ina tungod naman sa esterlis kag localized thunderstorm. Mahinay tugtuba, kasarangan man nga dapyas ang hangin ang aton mabatyagan, halin sa naaminhan or sa aminhan na sidlangan, pagkadto sa aminhan na katundan sa bugos nga Isla San Negros. Ato naman baybayon, ti okay lang, maghanay ang dapyas sa mga balod, tugtub kasarangan naman. Kag tawi ang taob. Ang taob, kainasan kaagahon alas 12:56. Kag naghunas naman alas 6:45 kainas ang aga. Si subong nagapataob na naman. Ang aton adlaw, nagbutla kaina temprano pa sa liwat alas 5:33. Kag magatunod naman ka na alas 5:39 sang hapon. Ang temperature range diri sa Isla San Negros, ang temperatura nga mabatyagan nato diri sa Negros, susulod sang 24 oras halin iya sa 24 to 31 degrees Celsius. Pero sa sininga sa sininga tion diri iya sa Dakbanos ang Bacolod 29 degrees Celsius. Kag sa norte nga bahin, sila tawi sunya kita ni Tito Winoma 30 degrees Celsius. Na inang aton gamay man nga pasiklat sa dalagan sang aton panahon, pero ang aton sini ang probinsya, no, ang aton sini probinsya, especially pagi sa aton command center, ang Negros Occidental Command Center, nga konsang pag-asa balahaw, nagpagwa sila advisory, thunderstorm advisory number 10. Di kasarangan naman tugtog may ara man panalagsa nga pagtupa sa nga mga pag-ulan, pagpangilat, mabastog nga hangin, inatungod sa pagpanag-uob. Labi na dira sa may Don Salvador Benedicto, na siyudad sa San Carlos, nga magalawig sa sulod sang isa ka oras. Mabatyagan man ina, sa bahin sang siyudad sang Sagay, sa Cadiz, Escalante, Toboso, kag sa Silaman ka bahin sang Calatrava, sa diin posible magalawig man sa isa ka oras. Maka-apekto na sa mga kaiti nga mga lugar mo. So, ang tanan ginabisuhan sa na-mention natin nga mga lugar nga kinahanglan himo gikamo sang nagakadapat nga mga pamaagi sa posible man pagresulta sa mga pagbaha kag pagkatipag ng luta or landslide. Okay, Tita Wilma. Kadto pag kita sa dugang naton nga mga update na tungod tugla sa na-mention naton kaina sa paggamit sang face shield. Although hindi permahay na ito ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi na kita maggamit sang pwede na kita hindi makagamit sang face shield, pero may ara pa 3 ka mga lugar, di ba? 3 ka mga lugar nga nagakinahanglan gyud gamitan sang face shield. Pero sa karon ang pangabay naman sang Department of Interior and Local Government o kon DILG sa atong tanan. Dalagi hapon kita face shield kung magwa kita para bala preparado sa kinahanglanon ginaton nga mga may ara mga in case mo nga di ba nga mga sitwasyon na mas maayo suno iya kay DILG under Secretary Jonathan Malaya siling niya mas maayo dalagi hapon face shield kay hindi man naton siya gilayon nga masuksok or magamit matakod most of the time kung ara kita sa outdoor setting. Pero kinahanglan gyapon magdala kita sinasunog sa iya kay nga hindi na to mahibaluan, di ta mapaktan kung diin ta bala makakadto na siling niya for example papuli na ta tapos may ara may mag-message sa imo or maghambal sa imo ay mabakal bulong, so hindi ka kasulod man gyapon kay hindi ka pagpasudlon sang guard sa butika kung wala kita, di ba, face shield. Kaya nga ang butika nga sudlan mo close kag crowded area. Basta close and crowded area, I'm sorry, ang atong sudlan, kinanglan din na ang face shield. So, kinanglan lagi na. But anyway, subong, nagapatigayon sang meeting ang Sub-Technical Working Group kag ang Department of Health para sa pagbalay, sa paghimo, kag ipagwa sa publiko ang isa ka mahapos na maintindihan nga guidelines sa paggamit sang face shield. Amo naging hambal ni Malaya. Pero kung hindi mo pagsuksukon, bito nung magyapon. Diba?
Pero mga anak, mas mayo gid ang nagahalong. Di ba? Mas nami gid ang nagahalong. Ari pag yan, ang ara bala nga gina-push sa subong na ginaduso ni siya sa karon na sa kamara nga hinuon nga mandatory ang COVID-19 vaccination. Bawo ha? Din may clarification ina dira, no? Kay din klaro sa isa ka mamalidha ni House Committee on People's Participation Chairman kag San Jose del Monte Representative Florida Robes nga siling man niya hindi discriminatory ang hagna nga iya sini himuon or nga gina-push nga himuon nga mandatory ang COVID-19 vaccination. Ang hambal sang mamalidha nga ini ginarespeto sang ginsumiter nga House Bill 1910-49 kung gindumili ginadumili sa isa ka relihiyon ang pagpabakuna sa COVID-19 vaccine. Ginarespeto nila ina. Kaya actually ni ara ginman na iya nga nagapati nga religion nga hindi sila magpabakuna pi ila na iya. Ila na iya tindog. So ginarespeto ina. Kay hambal ni Robes siling niya. Nagapangatubang sa gihapon sa karon ang atong pungsod sa health crisis. Gani importante nga ang tanan mabakunahan nga pwede na mabakunahan. Pareho lamang inasunod sa iya sa ang katayuan bala sa mandatory immunization para sa mga kabataan, sa mga bata nga madugay naman nga ginapatuman sa itong sa pungsod ang flu vaccine sa mga kabataan, di ba? Nga pag-abot naman sa silot nga or penalidad silot sang tugtog 30 kaadlaw kag multa nga 10,000 pesos para sa mga qualified vaccinees nga mga pwede mabakunan pero hindi gin paathag man sang kongresista nga mas maganubo pa ina kumpara sa ibang iyang hagna nga nakapending man sa kamara. Siing kaso nga mangin layi na inasunod sa iya mag-aagi pa man ina sa mga pagbalay sa mga implementing rules and regulations gani posible nga makaangkon sa gihapon sang pagbag-o sa mga terminologies ang amo iyang hagna nga iya gina-push sa karon. Butang ni hindi man ta pagpatamaan. Hindi man pagpatamaan. Pero may ara gid man kita nga mga kauturan nga hindi gid sila magpabakuna. Tige na respeto ina siya. Don't worry. Sigudlay galang galing. Nga kung himuon gid man nga mandatory, hindi na madula siling nila tawe ang discrimination hindi kuno paamo ka na. Kadto ang tablang COMELEC ti ara ginakonsiderar sa Council COMELEC ang 1 week extension sa voters registration kay do amo ginapangabay kay tungod sa pandemic kag ang paginutok sa mga maparehistro ang mga bago nga butante ang mga wala makaparehistro ang mga ara iyang mga nag-transfer of residence, di ba? Sa karon gina-consider ina sang COMELEC nga palawigon ang voters registration sang isa ka semana. Isa ka semana pa matapos iya ang pagpamulta sa Kongreso. So, sa Joint Congressional Oversight Committee meeting sa automated election system, ginhambal man ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo na may ara iya gina-push nga hagna nga para sa isa ka 1 week extension matapos ang pagsumiter sang Certificate of Candidacy or COC sa mga magapapili sa eleksyon sa 2022. No? So natalana naman nga patigayunon ang COC filing sa gani pagsulod sa bulan sang Oktobre 1 until when? Oktobre 8. Kag amo naman ang ila patigayon sang isa kasi man napagid na voters registration para sa mga lagas pagid sa nagalagas na magpa-register. So Clarex ina. Kag tawi sa gamay pagid nato nga pasiplat sa showbiz industry siguro sa aton mga may edad-edad na mga 50s, mga 50s, 60s, mga senior citizen, familiar ni sa ila ang sexy actress na si Janet Bordon. Nagtaliwan ining anay sexy star nga si Janet Bordon sa edad nga 61 or 61. Nagtaliwan siya
kagabi, no, alas 10:07 na oras diri sa aton sa Pilipinas, dito ya kay ato sa na dito siya gimbawian kabuhi sa Amerika. Na. So no, sa iya manghod nga si Roselle, cancer nga 31 years nga ginantos man ni Janet ang rason sa iya pagkapatay sini. Halin santo nagpaidalom siya pila siyam ka operasyon. Kag makita naton no sa mga naka-online dira ang itsura ni Janet Bordon or ni Janet Bordon, isa sa mga may ara iya nga mga may beautiful face sa patagsang showbiz that time. Sigin launch ni siya sa Crown 7 Productions nga ginapanagiyahan ni Jesse R. Sito nga autor ni Joseph Estrada sa pelikula iya nga Ako si Babae noong Ako si Babae. Amo nang title sa pelikula that was 1977. Kag ang istorya sina, yung kuha Manila sa comics kasi sa una uso pa mga comics no, di ba? Istorya ina sang isa ka lalaki nga nagpaidalon sa sex change nga sa diin ay nagportray sang role amo iya si Janet Bordon. Kag nagwa man siya sa pelikula na iya sa pelikula nga Apat na Maria upod sila ni Charles Santos. 1988 ang katapusan nga pelikula ni Janet Bordon ang Biyak na Manyeka. Antes siya nagdesisyon nga didto na iya magpabilin sa Amerika. Kag iyas katapusan nga interview sini sa iya 2020 kag wala man niya didto na mention nga may ara sa sang serious health condition sa iya last iya nga interview. So ina iyang atong sini gamay man nga pasiplat sa showbiz industry. No? Aton anay dira mga kauturan sa inyo man pagkinanglan sa mga press flash.
Yes, namyaw tawi anay na. Manamyaw kita sa iton mga palangga dira sa online. Aha. Joylyn Purol, Tito Wilma, greet ko lang akon Mama Arlinda Bangkilio sang hinigaran. Suki sang imo programa. Salamat kid. Na? Inday Blaza, good afternoon Tito Well. Jerel Gadudo. Oho. Ano ina? Okay. Greet ko lang ako. Yes, Inday Blaza. Cheryl Galudo. Thank you, kid. Si Ana Sinoro, thumbs up. Tito, Ken Alonsagay, Philip Alonsagay, nag-upod sa atin online sa siningapon. Mayong hapon lang da. Martin Aliling, salamat man. Annabel Amuyot, thanks for so many hearts that you send. Diba? Naman git heart ya send kay Tito We. Ha? Si Anna, kung na nag-relax sometime, ga-monitor, said this is my life. Salamat, kid. Sir Alex Montes, sa paliyog lang patamyaw sa ilan ni Ma'am Star Mayo with Doc Matt Mayo, sa Rochester, Minnesota, kag Ma'am Chinky de Lagdon, sa Phoenix, Arizona. May damo gini salamat sa imo. Salamat kid Sir Alex Montes. Ang mayong hapon lang da. At Kim Eriman, salamat man mayong hapon. Bordago Pagkulanang, good afternoon, Tito Wilma. Please greet Mr. and Mrs. Cassie and Rening Pagkulanang family. Villanueva, Apollo, and Faborada family. Sang Lagit Biaw, Binalbagan. Thank you, Tito Wilma, and God bless. O, dira man sa may San Gabriel, Makabibi, Pampanga, Antonio Beronio and family. Mayong hapon, salamat, kid. Agaupod man sa atin online. Mainit diri sa Atipuluan bago sa Action Wilma. Good afternoon. Init na sa inyo. Diri sa amon magalumon. Na? Okay, Vincent Chavez, madamo gid nga salamat. Upo dira kay Nanay Norma Chavez mayong hapon. Wow, astig si Sir Alex pa. Una sa balita, una sa action, Ilonggani. Action kudos and best wishes sa Action Radio. Thanks. God bless you. God bless you all. Po. From Romano Ramos, salamat kid. It's party time. Yes, thank you, kid. Na? Ma'am Elizabeth Malak, kamala nga nag-upod man sa itong live sa siniiya nga hapon. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe. God bless us all. And more power to ARB. Salamat, kid. It's Christmas time. Kaya Christmas time is here. Kuno, na? Okay, thank you, kid. Kag Lilia Manseba, good afternoon. Action Daiwi. Na? Salamat, kid. Okay, relax lang kamo ane. Kabalikan ta naman kamo dugay-dugay. Ha? Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi Pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Siya pa katuig.
Sabo pa rin magdinapo. Subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Standard Time, 2:00, Justin Webinar, ang pagbasa ni Tita Wilma sa atong sulat sa sining nga hapon. Okay? Ang atong sulat nga pagbasahon sa sining nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang atong pagpadala ang sender naton, isa ini siya ka frontliner. Isa ka soldado. Soldado ni siya tawa, di ba? Yes. Sila gid nga mag-asawa. Nagapatawag siya sa ngalan nga Reggie. Ang mensahe ni Reggie nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong adlaw lang sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life. Tawgon mo lang ko kay Reggie. Isa ako ka soldado, assigned diri sa may probinsya sang Iloilo. Tita Wilma, may asawa na ako. Nakapangasawa ako sa isa ka nurse. Pareho kami nga frontliner. Abi ko gani, dali lang kag matapos ang pandemic nga ini.
Tita, ginkasal kami sang akon asawa 2018. Tama gid ka hectic sang amon schedule. Gani palagsa lang kami nagakita ay. Puntis ara ako sa mission area. Kung diin ako na-assign. Pero ang asawa ko, diri nag-obra sa ospital sa Iloilo. Wala pa kami bata, Tita Wilma. Daw kabudlay gid, tungod bitin permi. Siguro dalaman ina sang amon profesyon. Pero, yung pili gihapon namon nga duha ang magpakasal, bisa nabalaan namon nga hindi kami makaupdanay permi. Maayo lang gani ta kay may internet. Permi kami nag-istorya, anay. May mga friend man siya nga nagahambal nga hindi kuno kami magdugay tungod lain-lain ang amon sitwasyon. Kag pareho kami nga may gusto nga himuon sa amon kabuhi. Pero subong 3 to 4 years na kami, kag sa kaluoy sa mahal nga Diyos, padayon man kami nga nagapalanggaanay. Very challenging ang amon obra, tita. Pareho kami nga nagabulig nga maluwas ang kabuhi. Gani mas pagid ako nga nagatinguha nga matungdan ko ang akong trabaho bilang soldado kag bilang bana. Pero hindi man tanan nga soldado, Tita Wilma, ha? Chicks boy. Na. Ina lang ang gusto ko ipainsyandi sa asawa ko nga bisan pwede ko himuon, wala ko ginahimo tungod palangga ko gid siya. Pasalamat man ako tungod kung mag-updanay kami, mabatsyagan ko ang iya pagka-nurse. Ako pagani ang sobra nga nagakabalaka para sa iya safety, Tita Wilma. Ginsulap ko ini kag ipadala sa imo tungod gusto ko man i-share sa imo programa ang akong life sa karon nga panahon sang pandemic. Para man mabatian sa mga upod ko kag sa mga pareho namon nga frontliner nga hasta subong ara gihapon sa peligro ang amon kabuhi tungod sang pandemic. Pero padayon man kami nga nagapasalamat kay Lord nga wala kami ginapabayan. Stay safe lang sa tanan, Reggie. Wow. Reggie, hindi niya tuod ngalan. Hindi niya tuod ngalan. Reggie, sa imo salamat kag maayong hapon. Salamat sa imo man pag-share. Sining imo gina-experience sa karon nga panahon sa pandemic. Kaya gusto niya nga ipabaluman, i-share man sa iyang mga kaupdanan. Kag siyempre, para man mapabati sa iya asawa, nga sa iya, one woman man. Sili niya, one woman man ko yata. Bisa na yung prasyon nila nga, ang mga soldado, amuna, hindi man tanan, di ba? Nga, gapati ta na iya. Pero di mo bala totoo, Reggie, nagadayaw gid ako sa dedikasyon. Dedikasyon sa inyo sincerity, kag sa inyo commitment nga mag-asawa as frontliner. Makita ta, kag mabatsyagan ta. Gusto na. Gusto gid na. Kag kabay nga ang mga pareho sa inyo, nga mga frontliner, pareho man ang pananawan. Kag gusto man ang hambal nila nga basta soldado, gusto. Kang kontrahon to sa aton mga listeners nga mga soldado, no? Nga mga
soldiers, pero ara gin man noted na iya nga ang mga soldado damo gin man chicks aba kadlaw pa kamo na maigo lang maigong ang hindi guilty hindi man na amigo, di ba? May ara pero may ara man nga sincero kag honest sa ila sini mga partners sa pagpangabuhi, di ba? Sa liwat to Red, thank you again. Ang mambal ko lang sa inyo nga duha sang imo sini asawa, padayuna lang ninyo ang pagserbisyo na sa atong sini mga kauturan. Ilabi na sa imo na ara kamo sa security measures kung ano man nga mga dapat himuon para sa atong sini mga kauturan, especially sa ginapangatubang naton sa karon nga pandemic. Ang imo naman asawa as nurse nga amo iyang nagaatipan sa mga pasyente na kabalugid kita kung daw ano sini ka risky nga klase sang trabaho ang inyo. Nagapasalamat kami kag padayo man kami nga nagapangamuyo para sa inyo nga mga frontliner, di ba? Dili sa My Life. Padayon man kami nga nagaampo sa kaitaasan nga maging safe lang ang aton mga frontliner. Kag mahatagan man sa maayo nga kabuhi, kag maluwas ang mga nagaantos sa COVID-19 sa karon. Nga hindi kita madulaan sa paglaom. Kaya nga, ang mahal nga Diyos nagatamod sa aton, na mahal nga birin, nagagiya, kag nagatuy-tuy man sa aton, kag nagabulig sa aton sa pagpangamuyo sa mahal nga Diyos. Nga paayong po ng aton mga kauturan nga nagaantos sa karon sa COVID-19. Ang kaluoy, ara sa kamot sa mahal nga Diyos. Tuturad si, nagasingasan, o pa ni matapos, abi-abi, anay. Bisang singo sa aton, abi-abi, anay naton, mga 1 or 2 years, tapos na ni, pero malawig-lawig pa ini. Kinanglan, mangin patient pagid kita sobra. May kaluoy ang mahal nga Diyos. Matapos gid ang atong tanan nga mga pag-antos. Kamusang asawa mo, padayon na lang gid ang inyo komunikasyon nga duha. Ang inyo komunikasyon nga duha, kay ti kabudlay subong mag-travel kag para magkita ay kamo for sure. Ano bala ang kahidlaw sang asawa sa bana kag bana sa asawa, pero ang tanang ginasakripisyo ninyo tungod sa inyong trabaho. Halong lang gid kamo nga duha. Kay kabalugid kita nga bisan bisan wala ang pandemic, delikado gid man ang inyong trabaho nga duha. Kag ang hambal ko lang gid lang na kabay pa nga damo pa sa mga pareho ninyo nga mag-asawa, nga mga frontliner ang magapamatuod nga hindi problema ang pandemic o kung anuman nga mga pagpilaw, anuman nga mga problema, anuman nga uno nga nagaabot sa mga mag-asawa nga nagapalangganay. Yes, ato to Reg, pakabakod lang gid ka mga duha sa asawa. Kag saliwat ginapasalamatan ko gid ang imo nga paambit sining inyo love life nga duha sa karon nga panahon sa pandemic. Okay, sa ato man dira mga kauturan sa inyo man nga mga istorya sa kabuhi gusto ninyo i-share diri sa This Is My Life. Yes, welcome gid ina, no? Ipadala nyo lang diri sa amon sa This Is My Life, DYEV Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. Kaya nabasahon man ni Tita Wilma. Na pwede man ninyo mapaagi sa aton sa ni Facebook account, personal nga account ni Tita Wilma. Napangitaan nyo lang Wilma Antutina Sugaton, may send message dira. Pwede nyo na mag-click at mapadala diri sa aton. Kaya mabasa din natin. Pareho sa hilagi na panghimo. No? Kaya mabudlay man ang pasaga-saga mo, budlay man mo pasimpalad kag magrisgugwa kadto hulog o magpadala, di ba? Amoy lang na naton sa mahimo. Kaya na pwede man makuha ang leksyon, inspirasyon sa iba naton nga mga kauturan nga nagaupo diri sa This Is My Life. Adlaw-adlaw Lunes, tug-tug Sabado. Okay, kadasig man sa ngayon oras alas 2:31 nadali gilang malanay tito ang atong sini mga winners, no? Aton mga winners sa padala pa premyo, pasada pa premyo panalo 2021 sa Action Radio Bacolod, mga drivers naton wala pa nakakuha sang ila sini premyo. Uy, kadtuan yun na di sa Action Radio kagkuhaan, na? Ikaw, Yumel Lumawag, sang Barangay Takuling, Bacolod City,
nagabiyahe ini siya sa di pasahero nga salakyan, Mansilingan Central Market ang ruta, liwat Yomel Lumawag, imo premyo nagahulat dedi sa Action Radio. Kay Oscar Liavore, sang Puro Consuelo, Barangay Villamonte, is a tricycle driver. Oscar Liavore, sang Puro Consuelo, Barangay Villamonte. Si Oscar Bitamor, Oscar Bitamor sang Zone 2, Gamboa Subdivision, Talisay City. Driver ni siya sang jeep nga nagabiyahe Mandalagan, Libertad. Kag si Ray Alonzo, Ray Alonzo artista. Si Ray Alonzo, sang Villa Esperanza, Barangay Tangod. Di pasay nga sa lakyan ang ruta Airport Central Market. Ang inyo diri mga premyo kuha ay sa Action Radio. 500 pesos nga cash, nagahulat gid sa inyo. Okay? Okay na Tito Wilma. Kag syempre ang aton Life C. Vitamin C. Pinakabag-o nga vitamin C. Non-acidic kag doctor's recommended nga klase sa vitamin C. Ang Life C nga ini, himo ni siya gamit ang vegetarian capsule. Subot silingon, dali na kung manamiyaw naman si Tito Wilma, pero dali lang bala kayo, wari pa siya, na-relax lang, ara siya. Anyway, mayong hapon lang daan, no? Malili-uligo, ara siya, tawe, mabugnaw nga tingog, adlaw-adlaw, nga mga anak mo, mabugnaw nga tingog, adlaw-adlaw nga nagaupod sa imo programa, tawe, nagaupod gid permis sa imo, oligo, salamat, ha? And the Virtual Pinda, good afternoon, Tito Monitor always from Celine Homes. Upod ko diri mga apo ko si Nick, Russell May Bison, kag Neil. Tsaka na, Neil, Emilio Alpinda Bison. Abi mo tita always gid ni sila gapamati sa imo programa kay ila horoscope tita ila ginabantayan. Abo salamat gid. Keep safe and God bless you always tita Salamat gid. Indaylan ni Jeromiano, salamat gid mayong hapon lang dira sa inyo sa Buwan Capes, and stay safe. Kag yes, salamat gid sa radyo ko mamati kay Y Signal sa sulod balay. Sige, mention ko lang karon. Please tawi lihog lang tamyaw kay Vanessa Starmeo, kag Jinky Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Malili salamat gid a lively sticker to live sa Bonnie Cafe Tengo, monitor watching. Yes, malili salamat gid. Siling ni Inday Ana Sinoro tawe si Janet Bordon, taga Bacolod na sa. Yes, si Janet Bordon. Yes, kaya dumduman ko to. Lelia Mansiba, yes, salamat gid. Kag enough lang nanay. Okay, balikan ko lang na karon.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pulso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawatang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should... Standard Time, alas 2:44 na Tita Wilma, dali gid lang antes ko mag-horoscope, na? Sa atong dira mga kauturan nga pamangkot, ano to gani Tita Wilma, abi sulat ni bala para hindi ka bumalipas, na? Ang atong sa cellphone number na pwede ninyo mapadalaan sa inyo sini mga entry, sa 0970-495, or sorry, 0970-495-1202. Again, 0970-495-1202. Dira ninyo ipadalang inyo entry. No? Nga sabihin, i-type ninyo Action Radio Bacolod. Din yung program na batian natin promo. Halimbawa, Action Radio Bacolod, This is My Life. Inyo nga lang edad, address, tag, contact number. Send nyo na para nga may valid entry na kamo para sa aton sa pamaskwasan ARB. Okay, standby na para sa aton horoscope karon nga adlaw. Para sa aton horoscope, sa aton sa horoscope karon nga adlaw, Biyernes, Setyembre 24, tuig 2021, mga celebrator anay na to, no? Mga celebrator natin for today, happy birthday sa bana ni Inday Rihida Trava. Aba, happy birthday sa imo, hambal ni Inday Rona, no? Happy birthday, kid. Sa kay daddy nila Janice Trava. So, happy birthday sa imo, Janice. Kag sa ibang paginaton nga mga kauturan man nga sa ulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw, happy birthday kag mas sa mga sa ulog man sang ila sini wedding anniversary. Happy wedding anniversary, na? Okay, Inday Juna si Valios Bustilio, mayong hapon sa imo dira kag kay Homalungina. Salamat man. Mami Diana Consolacion, mayong hapon nang dira kag syempre kay Mami Pilana na idayin dira sa May Isabela. Sa inyo tanan salamat. Wilma Cabarle, salamat. And of course, good afternoon man, good morning da kay Charo Bendenilio Corte. Thank you, good cha. Stay safe and healthy, Mandira. Horoscope, Virgo. Sa mga nagahulak sang ila sini zodiac sign. Unahon natin ang Virgo, Agosto 23, sub Setyembre 23. Sa mga Virgo, sa mga Virgo, Tita Wilma, subong adlaw, mabatyagan ninyo ang grasya. Kay tikadlawan niyo mo, di ba?
Hindi, no? May blessing nga maabot sa inyo karon nga adlaw. Kag-abi ninyo, isa pagid sunod sa inyo horoscope, hindi pagpabayi ang inyo lawas. At ipanunggid ang inyo sinikaugalingon para nga ma-enjoy ninyo ang kahamungaya sang kabuhi. Mga masuwati ninyo nga mga numero Virgo, 25, 32, 18, kag 20. Cyan blue is your lucky color. Sa mga Libra naman, ang mga Libra, Setyembre 24, Tubtob, Oktobre 23, Libra, abang maisog. Ang ginaangkon niya subong na balatsagon, maisog ang balatsagon mo subong. Gani, makaangkon ikaw sang kapagsik, tungod nga, masarangan mo at tubangon ang tanan. Kag may makilala pa ikaw subong nga mga abyan, bago mo nga mga abyan nga makabulig man sa imo. Libra mga masuwati mo nga mga numero 31, 25, 10, kag 24. Ruby red is your lucky color. Mga Scorpio naman, mga Scorpio na tao, Oktobre 24, Nobyembre 22, bisan kagamos ang imo paminsarong kang kabugas ang imo dughan karon nga adlaw Scorpio, hindi mo gid ya mabalibaran ang pangabay sang imo upod dira sa trabaho man o kung sa inyo kuluyan. 42, 11, 28, kag 39 mga masuwati mga numero sa fire blue is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Aha! Classmate mo sang high school, liwat ka mo nga magkita ay, kag siya ang makabulig sa imo sa pagpangita sang trabaho, ay maayo, no? Titinguhaan mo man Sagittarius sa imo horoscope nga magbakas ikaw. Bakas ikaw para nga makaangkon man sabat ang imo pagkinahanglan sang kwarta. Mga masuwati mo naman nga mga numero, Justice Ace, 20, 42, kag 7. Electric blue is your lucky color. Mga Capricorn naman, ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, tugtog Enero 19. Aha, malipayon ikaw karon nga adlaw. Tungod na baton ang imo nga, anong nabaton sa imo, nag-apply ka trabaho, o kung basta may ginaprocess ikaw nga papeles, nga mabaton ina sa imo gin, sumiteran. Posible nga mag-explore ikaw sa iban pagid nga mga lugar. So go, masuwati mo nga mga numero 72, Justice Ace, 50, kag 26, Capricorn, OB purple is your lucky color. Kag yes, Aquarius, ang mga Aquarius naman, Enero 20, tugtog Pebrero 18, kanami kay Aquarius, maalwan ikaw. So, ang imo pagka maalwan, amo ina ang makahatag sa imo oportunidad sa kung anuman nga bahin sang kabuhi ikaw nagaganar. Padayon na lang. Kung padayunon mo ina sa imo horoscope, ang grasya magapadayon man sa pag-abot. 30, 35, 22, kag 8, mga masuwati mo nga numero, sun yellow is your lucky color. Nabatian ang unang nabahin sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa ating horoscope? Yes, relax lang. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng pinaman ka mga importante nga mga commercial.
nga mga zodiac sign para sa iton horoscope. Pero Eric Fernandez mayong hapon, salamat lang no? Sa linya mayong hapon, Tita Wilma, kag mga ka-aksyon, ara lang sila kuno sa may La Carlota City. So salamat gid. Dira man kanday Gingging Perez may salamat Carmen, Tutoy James, kay Mama New Dira di. Kag kay Lysel Inson, no? Dira sa may La Carlota Public Market sa inyo tanan. Pisces na kita, Tita Wilma. Sa mga Pisces, Febrero, Justin 9, tugtog Marso 20. Di Pisces. Dayawa man dang upod mo. Dayawa man dang upod mo sa trabaho para nami man bala ang working environment ninyo. Iniipos ka lang na Tiger Look. Kinanglan, kung maayong hinimuan, dayawon. Deserve nila na ang compliment na. Kag isa pagid Pisces, may-ari di pala tandaan nga magadugang pagid ang imo income. Mga nagsuwati mo naman yung mga numero 33, 52, 21, kag 45. Cherry red is your lucky color. Aries, Marso 21, tugtog Abril 19. Ang mga Aries, kinahanglan ninyo na magpasalamat sa mahal nga Dios nga amo ang naghahatag sa inyo kapag sikag kabuhi adlaw-adlaw. Kag tungod sinabi nyo, dira ninyo makita kung daw ano sa mo ka-bless ni Lord. Kinanglan nyo lang kay nagahulat lang sa inyo pagpasalamat. Damo pa nga grasyang nagahulat sa inyo, Aries. Maswerte ninyo nga mga numero 11, 38, 20, 12, kag 42. Mango orange is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman na tao Abril 20 to Mayo 20. Taurus, abin mo, nag-ara na iyan natagna. Nag-ara na nakurit sa inyo mga palad ang inyo kapalaran kung ano ang plano ninyo sa kabuhi. Go na. Ibaluon ninyo ang kaayuhan, ibaluon din ninyo ang kaayuhan sang inyo kinaiya na mahinalungon kag matinitigong sa mga gamit kag kabalo mag-uyat kwarta. Kay ara mandera ang sikreto para sa inyo katawhayan sa ulihi. Taurus, 25 Justice 8, 7 kag 36 mga maswati ninyo nga numero, cyan blue is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman, Mayo 21 tugtog, Hunyo 21 compassionate. Ang compassionate expression mo amo ina makapadugang sa mga oportunidad na mag-aabot sa kabuhi mo. Mangin istable ang kabuhi mo, Gemini. 8 Justice 8, 25 kag 36 mga maswati mga numero, sandalwood brown is your lucky color. Cancer, mga Cancer, Hunyo 22 tugtog Hulyo 22. Hindi pag-ihayag ang kaugalingon mo, Cancer, sa bagay nga amo ang makabutang sa imo sa kapamanghan. Kontrol ang kaugalingon mo. Kag magpalayo ka man sa kung ano nga bisyo, especially pag-inom sa makahulubong nga ilimnon, kag magpalayo ka man sa gamot. 28 Justice 32 kag 9 mga maswati nga numero, lilac violet is your lucky color. Yes, Leo, Hulyo 23 tugtog Agosto 22. Ang imo horoscope, tungod sa wala mo gid ginapaabot nga grasya subong, kung mabatong mo ina magpasalamat ka, pero hindi ka magdalok suno sa imo horoscope, ipaambit mo ina nga grasya kay damo pagid ang mag-aabot sa imo. Wow, maswerte mo nga mga numero 15, 28, 22 kag 35. Pearl white is your lucky color. Nabatian nato nga itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Pero karon nga adlaw, mga palanggan nato nga mga tag palamati ang aton sa way of clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us,
we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ang Barata, batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon. Sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang aming mga pagpanikasong sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion, sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining-tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kaya madamo gid nga salamat mga palangalaton nga mga tagpalamati sa inyo padayon man nga pag-upod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo. Sang Orasyo Emperata batok sa COVID-19 kag syempre sa atong 3 o'clock prayer kada hapon. Salamat gid. Dilaos araman siya sila gihapon ni Nanay Isabel Cono sa Victoria City. Si Lilia Tatpon, salamat man. He'll have year. Monitor lang ko from Indonesia, keep safe dito. Salamat man ikaw Mandera. God bless ko no. And have a blessed Friday. Doc J. Lugo, salamat man. Kag, yes, kay Felipe, Sir Felipe or Sir Ipe, mong katarma yung hapon nandra sa inyo ni Nan Jocelyn. Salamat, Ged.
kay Romel, no? Romel Panday, salamat. Nanghalin ba ka ako? Salamat kay nung Joe dira sa may San Enrique. Salamat gid sa inyo. Kay Nanay Murit, kay Rosie Dukay, mayong hapon ng dira. Kag salamat man. Salamat Nani Heromiano kara sila sa radyo, no? Dira sa hibuan kapi, salamat gid. Fine, so sino nga bahin si una man sa pagpaalam ni Tito Wilma sa pagpangalagad iya sa This Is My Life sa karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 24 tuig 2021. Again, thank God it's Friday. Ang aton Bible verse nga mabilin sa inyo karon nga adlaw halin sa Psalm chapter 115 verse 1. Not to us, Lord, not to us, but to your name be the glory because of your love and faithfulness. Salamat gid, buwas na naman, standby sa may tahong na drama, mensahe ng paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!